Formasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 55, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Grabing ulan sining hapon. I am pretty sure nga hindi lang na Bacolod, ginibogos nga Negros Occidental plus pagid sang kilat nga kaladlukan. Sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maing gabi. Yes, Aksyon Bayan mo yung gabi man sa imo. Kagina ato nga pinakuling nga lakat sa panahon na Hunyo 5, 2021. Sa gyapon na southwest monsoon kun habagat ang nagapekto na sa nakatundan nga bayan sang Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience ini isang magalumon nga kalangitan kag may mga lapta-lapta man yung mga pagulan o kung papangilat kag papanagob nga dulot naman sang habagat kag mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundan ang nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya kag ang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang tao balasot sutres sini nga gabi nga may 0.9 metros nga kadalumon kag ang hunas alas 2:30 kay na nga may 0.5 metros nga kanabawon. Ang adlaw nagtunod alas 6:04 kag magabutlak alas 5:21 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record kita 26 kag naglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat ka mayong gabi sa Sir Melvs, may naka-report na dakon likop gining bogos nga Negros ang grabe nga maubos ang ulan. So far ko lang taon nato Action Brian, halos bilog nga probinsya may ara kita sa tawag mga localized thunderstorms, mga pag-ulan kita. Halin sa La Carlota, portion man sa San Enrique, sa same time may mga sa area sang sa norte, may mga pag-ulan-ulan, may madamol, may mga pagtupa sa ulan, kaya mo ginamonitor nato ang subong kay kagina base sa ato monitoring. Area Santa Lisa yung matamat na saka ang tubig. Uy. Pero so far subong naguntat naman ina sa dalala sa aton nga mga localized thunderstorms in time tiara na nagunset ng rainy season na bagat na kita. Bagat na ni. Espektaro na naton ang mga pagulan-ulan the same time may mga kung naton ng aton nga satellite image may mga cloud cluster kita. Mga portion sang galom sa sulod kag sagwa sa atong Philippine Area of Responsibility. Kaya mo na nagadala sa mga pagulan-ulan dere sa aton Action Brian. Sige, Sir Melvs, salamat gid. Salamat kay mga gabi sa Yes, sir. Aksyon Firing Line. Sa mga utod na to na nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7 mga kaaksyon. Antes pa naman ang tanan ng aton gid nga pagpangamuyo subong nga gabi, O Lord, no? Obay kami samon sini nga pagpangalagad kag nagapangabay gid ako nga maguntat na or mauntat na ining ulan nga tuman gid kakuso galin pagkaina. Ang Bacolod City Materion nagsaka-saka ng tubig, O Lord, no? Kabay pang magtaho-taho na ini, may mga tawo na nga nagapalambot sa aton diring gapangayo sang bulig, kabay pang maayara sila sa maayo lang kahimtang sa sining mga tinion. Obay kami, O Lord, samon man sining pagpangalagad, kag ipahilayo kami sa duman nga sa isang balatian, disgrasya kag iban pa. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 59 na subong nga adlaw yari kita sa Sabado, Hunyo 5 na 2021. Bukas na nga aton sining nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton ang aton sing YouTube Plus, ang aton nga Twitter account mga kaaksyon. Ang aton nga text hotline o kon hotline 0963-757-0874. Ayo lang ko 2 liners lang ang mga mensahe ha para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Unahon tagid ni karon dugay ang senaryo diri sa syudad sa Bacolod kung baha-baha ang paghahambalan, grabing bunok sang ulan, nagalibot na subong ang aton sining patrol mga kaaksyon. Kag ginapacheck naton sini Matinion ang isa ka may ara sang pila ka pamilya nga nagpalabot sang mensahe
sa Aksyon Radio Bacolod nga nagapangayo sang tabang. Samtang sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Act of Lascivious Neso ang atubangon sang isa ka 25 anyos kag 16 anyos nga mga lalaki matapos nga nagpanghurikap sang paa sa isa ka pasahero sang tricycle driver dira sa Binalbagan. Action firing line. Wagid sila kagwanta sang pulo pasiplat kag tulok-tulok hinurikap gid nila ti ara nagkaladakpan. Oy, may mga dala pa nga hindi amo nga mga hinganiban. Action firing line. Wagid punggi anay bla kag magparelax-relax nga hinurikap nyo gining babae nga ini. Samtang ang pagpatay sa kay Roe Senador, numduman nyo tong ginluthang patay sa may Adelpha corner o Adelpha Rosario Street, unhan lang sang puluyan sa alkalde sang syudad. Based iya sa initial investigation sang police station number 1, daan nga away-away kag mga dumot-dumot ang rason sa karon nga ila sini ginatutukan. Action firing line. Sa probinsya nga mga balita, mga kaksyon, 5 ka mga kasyudaran sa probinsya nagapabilin iya nga yara sa 3 ka digits ang kadamuon sang COVID-19 cases, mga kaksyon. Damo gyapon no, way puas-puas no. Halalong mga kaksyon. Action firing line. Dire sa Bacolod iya may 10,000 ka doses kay na nga nag-abot nga vaccine, kabay pa nga magdiretso ini sa dapat vaksinan. Action firing line. Hindi ni makanto sa transaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita, mga kaksyon, sa tonsring nga pagpangalagad, ginatinguhaan gid sa Bacolod City, mga kaksyon, nga ang mga atong nagapa-este-este nga magpa-swab test bla, nga may ara sang close contact nga positive, ti subong nagakooperar na. Kooperar lang Action firing line. Kay ara tabla karon sa high risk ang syudad sa Bacolod according sa DOH Region 6 kon kadamuon sa COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Dito sa Iloilo layo malang distansya gani sa Bacolod kon kadamuon ang mga cases. Ang Iloilo subong daw halos mag-lockdown na sila bangod nga gusto nila mas temprano nga amat-amat dula si COVID-19 o hindi magdako diri sa aton nga panglalapaw na pero okay lang. Action firing line. Hindi lang tayo mag-lockdown kay problema. Una, negosyo, madulaan trabaho. Oo, tiguro, kulang sa ayuda Amo nang diferensya. Hulaton tani amping gidta Bacolod nun. Okay daw, kung lang tawon naton diri, kuan lang gidta, waiting lang gidta kung anong sitwasyon ta kay ti hindi gid pa basta-basta nga mag-lockdown ang syudad. Action firing line. Samtang mga kaksyon, si Kapitan Noli Villarosa nagsabat gidman sa Aksyon Radio, mga kaksyon. Na-interview siya na Aksyon Alvin Grava kaina. Oo, galing si Aksyon Alvin. Subong hindi ko na makontak ko. Tani, ayoon tato siya karon kung anong ginhambal niya. Pero initial kaina, daw kalayo man to sang sabat ni Kapitan Villarosa man. Parte lang to sa hindi magpanaog. Dira, so sining nasambit iyang DILG iyang mando o kung ginserve rather nga suspension order ang sabat mga politika behind sa paghingabot da sa iya. Action firing line. Siya kung wala ning politika nga ini nga ginahingabot ko di sang pulahan kag ni Mayor Bing Leonardia, hindi ni matabo sakon. Galing kay Kap ang kaso mo ya kapya. Kwan duha ini mo criminal kag administrative case ini. Ang kriminal nagpangtapungol kay imo ya kagawad. Ang administrative case isa ka opisyal sang gobyerno. Action firing line. Duhagid iniya mo ti amo na tiway mangguro labot ding kulang tawon tagida I'm sorry ka pangaton kamaturan man lang. Doy gid guro labot-labot si Bing Leonardia kay ti nagpa physical touch kay mo daya sa kagawad mo da mo. Action firing line. Oo, kun way lang ni ground nga ti way man gid goro galing ti ginarespeto tanang palayag ni kapitana. Sige, last 4 na. Action firing line. Maki-update man tigra karon. Kumusta na ning reclaim dira sa may kasumagan, suba sa sumag na, nagainula na ho. Ano tabo sa aton di naka-file na blakasong sendro? Feeling ko duway gyapon haw anong pangkulang nga do kadugay gid. Action firing line. Nga do kadugay gid anong gid ang kulang da kay daw klaro naman ang violation ayan pagpangutod sa mga mangrove da. Action
Brian Borden, Aksyon Firing Line. Lasitik 5 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon pakaronan ko lang ni mga balita sa nasyonal ho. Unahon ko anong sitwasyon karon diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Check ko lang anay abi si Executive Assistant Jomari Vargas. Ano bala mga reports nga nagdangat sa iya sini nga talatapan sini nga kahaponanon. Oo, check din ito siya. Kumusta ang opisina ni Sir? Sigurado ko nagaring-ring naman ni maybe sa mga report nga ipadangat sang publiko sa ila sinikonseya sining talatapan mga kaksyon angot sining grabe nga pagbunok sang ulan no? Humalin kay na mga alas 4:30 tob-tob sini mga alas 6:30 sang gabi mga 2 ka oras ang social media subong diri sa Bacolod, puro baha ang makitaan mo. Aksyon Firing Line. As in, may ara sa Bangga Core, may ara sa Lacson, may kundiin-diin na lang ang litrato nga makitaan ta mga videos, mga kaksyon sa social media. Aksyon Firing Line. Maagi ta aksyon-an sa telephone, no? May ginsend ko na sa imo kay na. Check lang sa imong cellphone, ano? Kay dito siya gusto magpatawag aksyon-an mo. Check na ton kung may mga ginpang riskyo bala dire sa sining mga tinion ang aton sining disaster mga kaksyon diri syudad sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Kay inang ara na. Dali lang gid ko no. Dali lang daw. Sige. May ginato. King ti Rictatas Patrol aksyonan goods na ko na. Naintindihan ko na. Rictatas Patrol. Sige. Sa Aksyon Del Salazar, ingagawon ta ni una, mangon si Hotanes Bacolod do, kumusta di? Porting yung bunok sang ulan plus pagid sang kahaludlukan nga pangilat ba? Aksyon Firing Line. Dito kay na sa may barangay Estefania, pag unang kilat niya gid, sumigabong. Ano-ano malang magpalupok iya sa isa ka kamarana black. Aksyon Firing Line. Check tawing patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patrol Aksyon Del, kumusta? May gabi. Yes, action na Brian, mabulubog na kag matulot talit hiyon nga gabi action Brian sa mga action nato na kag naka-experience sa pagtaas sang level sang tubig sa pila ka mga area diri sa may syudad sang Bacolod karon nga Sabado sang gabi action Brian. Tuloy pa dayon kaya nga naglambiyong ang patrol sang Action Radio subong nga gabi action Brian. So Grabe gid man ang ulan Aksyon Del. yes, Action Brian. Kaya ina, sometimes nag-action reports after edition. Grabe ang pagbunok sa ulan. Ala kami sa area sang shopping, Action Brian. Naglabay sa may downtown area. Kag dira sa may Bacolod City Public Plaza, daw mo ang unan nas patana mo ni action ninyo na may ratang pagtaas ang level sang tubig dira Action Brian sa may tubangan bala sang Negros Press Club. Pero sakop na siya sa area sang Bacolod City Public Plaza Action Brian. Amo man dira sa may tubangan sang Shoe Earth may pag-increase man sang tubig dira sa may Central Market Action Brian. Kag ang medyo lala kag taas sa tubig dira sa may Cyber Center Action Brian sa tubangan dira sang fast food chain. Dira no daw taas dira ang tubig kaina sang naglabay ang patrol Action Brian sa may paglaom malapit man sa may Negros Occidental High School Action Brian. Sa padayon nga paglambiyong sang patrol mayra man sang pagtaas ang tubig padulong sa may barangay hall sang barangay Takuling Action Brian. Kung halin ikaw yabla sa may Golden Field maliko ka dira bala sa may Lulutsan barangay Alihis may dira sang pagtaas man sang tubig Action Brian padulong sa area sang barangay hall sang barangay Takuling kag CV Ramos nga eskwelahan Action Brian. Naglabay man kay ng patrol dira sa may dalan sang Taytay bala sa may Takuling man sa may dalom da kami mga pamalayad Action Brian mo ug galing kay ina daw wala man to sang mga activity nga rescue operation kay usually kung may mag-ulan gina-evacuate Action Brian mga pamilya nga nagaista sa kilid sang suba no kay kaina nagaulan pa man sang naglabay ang patrol sa nang area
kag wala man sa mga rescue nga gina-conduct, no. Not sure lang kung ano subong pinakalitas na sitwasyon dira sa area Action Brian. Ato balang ginsend ko da nga nangayo tabang Action Dale, kumusta sila ihan man? Mo pa na Action Brian ang wala nato na nahibaluan kay may mga portion man sang syudad nga may pagtaas ang tubig kag subong nga panahon nga nagtulutalit sa Action Brian. May mga nag-subside naman nga mga area diri sa may syudad sang Bacolod. Kag ginote lang nato nag-cause man sa traffic dira sa may barangay Alihis going Panaad. Ang kami bahang man Action Brian dira pala sa may Bangga Panaad, no. Sakop man sa area sang dalan Alihis sa syudad sang Bacolod. Ang dira na guro kon rektahon mo mansilingan magliko ka Panaad dira sa daw ina nga area Action Dale. Meron dira Lopwas Action Brian. Okay. Lopwas Panaad. Na dira sa may tubangan, no. So sakop pa siya sang barangay Alihisa. Pagliko sa patrol padulong sa may Victoria Heights, no. Dira man sa may barangay Mansilingan, may aram na Action Brian sang pagbulubaha, no, dira sa area Tayman sa may Bangga Cory, no. Usually may mga heavy trucking Action Brian nga naglabay kada gabi kag dati mo na naga-slow down gid hinay-hinay gid ang ila sini nga pag maneho Action Brian sang nagabulok kay ng ulan. Kaya ang Bangga Cory do ka give the lang every time nga may mag-ulan-ulan, may nga ulan, kapag bulok man sang ulan, nagataas gid ang level sang tubig. Rason tingin makita natin mga kauturan natin nga mga riders bala, mga motorcycle riders nga ang sidewalk ti mo na gina-utilize nila Action Brian para gid lamang maka-traverse or liko, no, padulong sa may area sang Bacolod City Government Center. Sa may east nga portion, circumferential road sa may barangay Villamonte nga area sa may intersection Action Brian, may pagtaas man sa tubig pero hindi tanto, no, dira sa area. Kag ang last na maging padulungan sa patrol ang SM City, no, sa may Dalan Rizal. Dito wave pool. Lagi Action Brian nagabahama, no, sa area. Ang mga salakyan PUJ diri sa may downtown kag sa SM City nag-adjust na, no, kinahanglan. Ipaslant nila ang posisyon sining mga PUJ para ginamang di man mabasa ang ila sining mga pasahero Action Brian. Kumbagang buli nila itungtong na lang to sa may footwalk abi para makahapos ang saka sang pasahero. Yes, Action Brian, no, para hindi man mabasa, no. Kag same man sa pagbaha dito sa may Pope John Paul Tower, connected Action Brian, no, dira ba sa may ginatukod nga condominium or dira nga building. Ina nga lugar, I'm sorry, Action Dale, no. Ina nga lugar na pila na nakatuig nga reklamo, dadway gina-address kung anong problema na dano sa SM, no. Yes, actually Action Brian kay nasang hapon mga 2, 3, 4 PM. Init pa niya ang paniyampo diri sa may syudad sa Bacolod. Galing tiya mo na, no, pagka alas 5 tutob alas 6 kag subong 6:30 sang gabi dira nagbunok ang ulan Action Brian diri sa may syudad sa Bacolod ni even ang patrol naton daw hindi bala makitaan visible balang dalan Action Brian. Kaso iti kinahanglan maginahinay ang mga motorista para at least makapatulong sila sinitang sa dagsa ka mga destinasyon. May mga salakyan mga kinakay na Action Brian nga nakitaan nga naglabay lang sa baha pagpadulong na sa mala. Daw na diriya Action Brian na diriya, no, magluwas nga may mga motorsiklo nga ginaguyot, may mga salakyan, mga carry Action Brian nga na diriya pangod gid lamang sa paglabay abi sa taas nga level sang tubig. Kaya mo na subong, no, nagapangita sang rescue kag kun dira ang pwede mahimo para gid lamang makapulis sila tagsa sa mga destinasyon Action Brian. Daligid lang kayo may nagapalabot sa aton di information, no. Dogalutaw na gid sila kuno Action Dale to subong i-send ko Action Dale kagabay pa mapalabotan ni kay Sir Vargas abi ari mag-o lang gid nag-send sa aton diri kung anong mabulig tani sa ila. Sige Action Dale, go ahead lang. Yes, Action Brian, may mga na-receive man kita ang information sa Banago nga may pila man kayo nga nagbaha Action Brian. Kagati ano ibang ginagapalapot sila sining mga sitwasyon bagay sa sining Facebook page Action Brian, no, kagapadaw man nato nga gina-verify ang mga litrato kag information nga ginabaton sang Action Radio Bacolod. Tas taas gi kunon tubig to sa ila tani kung ga monitor kamo subong ma'am amat-amat na kamo evaporate da sa lugar nyo kay budlay na karon kun ma-trap sila Action Dale, no. Yes, Action Brian, ang mga natin subong ginapagi nila sa social media kag Facebook ang pag-post Action Brian sa nga mga litrato. May nakita ko di post daw speedboat kanang naglabay siya sa may SM City Bacolod. Oo.
So sa Action Bray amo ini ang pila ka mga napadulungan no nga lugar sang patrol subong nga Sabado sang Action Bray. Padayon na to ang i-verify kag i-check ang mga information nga ginapalabot diri sa aton sining official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Base bla makauluat. Ano nang imo na subong nga salakyan da Crosswind o kun Navara o kun Ang Crosswind Bravado? Brian. Crosswind gali no. Sige. Oo. Base bla maka inuntok anong sistema to kay doga pangayo gid sila sang bulig Action Dayla. Ikaw na lang bahala ad Action Dayla. Yes, Action Brian. Ano lang ang exact location kag address. Kag maparamot natin kami mga emergency hotline numbers man kita nag-post sa aton sining Social Media Action Brian. Dira pwede mas lang magpagkig-angot kag padiman sila sa tagsa-tagsa ka mga kabrangayan. Sa likod kuno sang amoton gin munoy da Action Daylo. Do dira kuno sila dapit to. Yes, Action Brian. Sige, patulog kita sa area. Rasta diri sa patrol ang action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Patrol. Una nga bukada sa aton sini nga pagpangalagad dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon ano. Sa syudad sang Bacolod mga kaksyon, yadtong mga lugar nga ti bastas panahon sang ulan aga baha-baha gid man ti subong ekspektaron ta gini. Sa may ara naga-star sa idalom sang Taytay bla kilid sang Taytay da, hindi na ka mo maghulat pa kay nga kung nagtahaw di ang ulan sa syudad sa Bacolod, way kita kahibalo didto sa nabukid nga parte sang Negros Occidental. Action firing line. Basi padayon ti ang bunok sang ulan sa mga nabukid ti ang tubig diri ginapadulong sa aton dalukdo mga kaksyon ti preparar kamo da ini magsalig kay kun kaisa bala ang baha tubig nagaabot ina kung naghulaw ng ulan Action Oliver di bla. Amo nang masami nga nagakatabo. Anyway, sige check naton abi si Sir Jomari Vargas Action An kung available na siya kay ipalabot naman siya mga information nga ini nga nagapangayo sang imagine mo niyo lapaw na sa tawo ang sa iban nga balay ti sobra na ni Action Del kung naga-monitor ka nag-send ko to sa imo lapaw na kuno sa kwanho sa mga taong iban nga balay tiyan sistema da maman. Basi may number ka da, Ma'am Jem. Gaya ko binumber mo, Ma'am Jem. Basi pwede kami katawag sa imo. Da, mangayo lang kami sitwasyon nyo da, Ma'am Ay. Action firing line. Oo, gaya ko, Ma'am, cellphone number mo, Ma'am, no? Para maka-ano kita, makahibalota da sa sitwasyon ninyo, dira, dapit. Oo, do ka budlay na ganyan. Daligid lang, ha? Online sa firing line. Sa aton sininga linya, Executive Assistant Jo Marie Vargas sa Bacolod, sir. Good evening. Ngayong gabi. Salamat gid sir sa time. Kumusta sir? Ano nga mga reports na baton tada sir sa office mo regarding sining medyo mga 2 ka oras nga bulubukbo sang ulan sa Bacolod sir? Well, halos na mention ito ni Del gani actually ang mga sitwasyon. Ang amon na gauge mong natutukan ending sa Monte Vista, kami na-trap ito sa may Taytay and then natumpahan sing pader sa may Elihis area sa mong. Okay. Ang iba ng mga team ka monitor siya sa Barangay 40 kay iti amon ng masami kinabahaan ang halin sa bukid lang ulan, right? So, hindi masyado, pa-check ko to sa babaw, hindi masyadong ulan, no? Mayroon sa mong kihunas, no? At so, amon sa mong bayan na lantawan, kag-iban sa nga mapadala na sa inyo, pasalamatan na mo na para marespondihan na mo na yung sigida. Ang lugar, pasling mo, taga top ng tubig. Lapaw na sa mga tao, sir. Ari, sir, i-send ko dang lugar sa inyo, sir. Dugay-dugay, ipahalawag ko da off the air karon kay Action An. Kay may rescuer sa mga kuno nagkanto to profiling ko hindi gro ni sa inyo sir basilain basi sa barangay Balahaw. Actually may akdamo na sila nagbulig sa amon nga rescue group no mga kabalikat kay ganing mountain tiger na ginawa na sila sing pagbunok ulan na. Amon ng bad news sabi sa amon niya tungod sini pero good news sa amon na medical team kay nagpa-wise lang ay na nagwasing positive kay hindi makitang dalan kay na hindi makita sing driver sing ambulansya no. So, amo na ang sitwasyon at hindi ko break kapadugay because I'm now
monitor ko sa ila sitwasyon Aha, sa sige, sir. kung anong may mapadirect namon tong iban nga team Aha. kaya makabulig sa lugar nga gina-mention sa inyo nga taas na Yes, sir. nga lugar para makuha na mo yung dalon sa evacuation center kung mayari kinanglanon gid man kag mapabalon na mo nga amon nga grupo nga matagaan sing assistance ito sa mga tao ngayon. Sige, suliton ko lang, isa lang ni sir ha, ang Monte Vista dito kag Alihis may natumba nga pader sir, no? Damo sila. May naptumba ka pa dito may memorial ba na yun sa Metalabucan dra. Okay, oo. And then ang sa Monte Vista may natrap to sa Taytay nga gina-retrieve sa grupo. Ay, okay. Pero sa Alihis, may man tumay na ugan sir so far? Actually, may iban to, may jutay nga mga rastraras sa subong sa barangay hall, no? Totos lanay subong. So, may team na to nagkanto sila. Sige sir. Di lang ipabutang telephone sir kay pasugid ko lang ka-actionan ko din ang location nga nagapanawag diri sa amin. Okay, Salamat sige, sir ha. okay. Yes sir, Okay, yes sir. Action firing line. May natumba na nga pader sa Monte Vista ho, Actiondale, basi nagamunibaw kay sa Actiondale ang isa subong ngali, no? May natrap to, gina-rescue subong sa mga kauturan naton nga mga rescuers nato. May lingkay kadasig man sila ni Sir Vargas nga tiling panikay na guro pag umpisa sang ulan ang monitoring nila sa Bacolod din dinahamak. Action firing line. Oo, kag salamat sa iban nga mga pribado nga mga rescue groups diri sa Bacolod nga tinaginawa man sila sa pagbulig mga kaksyon. Sige, i-try naton nga tawagan ining number nga gin-provide sa akon diri. Si Madam Gemma, no? Patawgan ta sila. Patawgan ta ni check naton si Matinion. Kung kumustang sitwasyon kay kung siyang pambalon diri, lapaw na sa tawo kag damo nagid nasulod na sa tubig ang mga puloy-an sa sini nga mga tinion mga kaksyon. Action firing line. I-check naton si Ma'am Gemma abig nga makahatag sa aton sang sitwasyon dira sa ilang lugar. Ano may mga tawo pa ni sa sini nga puloy-an? Anong sitwasyon nila subong? Kabay pa nga nakagwa na ni sila tanan-tanan. Bay inyo lang day mga gamit nyo na kay pangsirad inyo lang ng balay ko, maburyong-buryong mala ng gamit na krusulod balaya. Action firing line. Oo, nakagwa na gidman ko na mat-amat ang iban makaksyon ti ara pa posible sa sulod. Kabay pa nga hindi lang gintamaan kataas ini, no? Last 21 lang sa ton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Dali gid lang ha. Kay gina-pa-check na ton kaksyon an ining number. Basi ma-contact niya si Matinion after kay Sir Vargas karon si Matinion mamangkot ato kay Madam Gemma abi ano nga barangay exact gining ila and makapangonseho kita sila didto, no? Pero tino mo na pangutod patakahoy. Action firing line. Pagpangutod do sa Old Airport may mga replacement man to dito sa Don Salvador Benedicto timayo man na. Action firing line. Ang pamangkot to na monitor nyo to, basi paghalin nyo to, ginpanghigta naman to kakanding kag Carabao Black. Action firing line. Tintunses nga dahil dapat may monitoring manipangutod kahoy mo. Tiyari na sa chat naton subong live, ang binasulay pero ang balyat na pagustuhin nyo utod kahoy is bukid. Kay Bacolod among lanawon niya. Action firing line. Di na tamag binasulay, kay Plariho lang tatanan nga mga way sa may iambag, puro lang ta kritisismo. Action firing line. Mas taas pagig kuno ni sang nagligad ho. Sige. Action an pwede mo siya makontak. Ang number ginatag ko sa imo. Aradagin forward ka action an. Ra sa imo na kita mo. Sige, try nga makontak si Matinion. Okay, sige. Kay mamangon si Hota to sa ila kung kumusta ang labot sa hawak man ho diri sa may barangay Kabog porti man ang tubig si Matinion. Salamat gid sa mga nag-ambag sa mga litrato padulong diri sa ato, no? Salamat gid sa inyo mga kaksyon, ano? Kaya paghalalong gid kamo daha, hindi kamo gid magpasayang-sayang gid sa sitwasyon nyo kay budlay niyang tubig kung malubog ka. Action firing line. Dali gid lang ara sa aton nga linya. Ma'am Gemma, maayong gabi. Ang gabi, sir. Si Action Brian nagamonitor ka da subong? Oo, nang patay naman ng wifi, sir, kinalambot ang amon mga sakit. Ay galikad. Sa imo balay da subong, dinastan tubig? Sa dalan, tungan sa tuwad, so amon, tikinunubuan sa likod sang Silver Dragon, sa likod sinamon. Lapaw ni sa bata ko, sa ibang walay second floor, lagi kinubuan na din sa likod. Second floor ng iba? Antay mga tao, kumusta kagwa sila? Ari kami sa dalan, sabang sir, tayo makantuan, hindi pa nga proof, bala nga di Sir Jerry, bala rin mo, nga man nga part, bala sang Sobra, hindi yung padira na din likod namon. Uy.
O, gasing Saka muna, oh. At ano mga gamit nyo? Naluwas nyo da? Mga gamit nyo? Sang last March 6, nag-amo man ni, baha man din napatay ganin da sa amon di sa lugar sa Encarnacion. Nagbaha man ni, nagbaha man. Pero sa bunyo kada sigasi, gidya. Ano nga barangay? Ganun barangay? Sa Encarnacion ni Bakyas. Sa Mansilingan. Sa Mansilingan. Silver Dragon office. Okay, sa Mansilingan. Ini, no? Na-mention mo to kay Sir Vargas, may biga monitor subong sa ato, no? Sir Vargas, sa may Kuan Mansilingan, Bakyas, gali ini. O, dira man to, gali may napatay na dumduman ko na. Ito natipagan bala, sir. Natipagan, oo. Oo. Sa mga pila ka pamalay ka mo ng subong? Nga balay, sir, yung ay gidya tulugan diya kay may ang amon kini second floor kami ya. Tumiban diya wa, may nagkadto man din yung rescue nga daw tiger ng logo, ginambalan kami. Na ang iban kung ay tulugan, pwede mo lang di sa Jose Gonzaga Elementary School. Hindi pa kami na ikalakat kibase mo taas pag ilang tubig. Yung amon, hindi nga yung tanong base malambot bala. Hindi ka mo magsalig, kinahambal ko kaina. Diri sa ato, nagtulutilha na. Pero smokin, way patakabalo ang unang bulos ng tubig sa suba, bla. Amo nang balantayan pa. pa. Ay, kulpado yung tubig, sir. Sige, padagyapon. Oo. Tiway na to, mga pila ka pamalay na da subong mambanta mo? Amon, di kami mga palimpiano. Dito, mga 8 kami na din yung gasunod niya. Na gano'ng video, tamon di raya. So kamutanan, way na tao to sa mga balay nyo, obos na Wala guwatanan. na, ari kami sa dalan. Kagang mga gamit tamon yung panongtong. Hindi man kami nag-upod sa rescue to nga, kay basin, gulpi pag yung magulan. Malambot pag yung panongtong namon. Amo nang mayo gid ano pang kuan ka buda preparar gid ka buda sa mga kabataan nyo kumusta? Yung mga bata yung secure may mga gagmay di katupad yung side di sa iba ni balay nga katabok sa dalan taas-taas. Nakapanihapon na ka mo? Wala pa sir. Sige lang. Sige di damo kami gulpi lang yung pang kakasa namon kasi di kinagtaka ng tubig mo. Sige, palabotan ni subong kay Barangay Kapitan na Pico kay basi matagaan ka mo ayuda sini matiniyondra sa nasambit nga lugar bisan pulo panihapon. Sige. Ma'am, pro subong okay na kamo da ha? Medyo kampante na kamo da kay nakapalagyo naman kamo ari po ito yung ulan dito pamanggang tato. Sige, di lang kamo anay magbalik to anay. Kalma lang gid anay. Ari lang kami sa dalan di. Damo di tao sa dalan. Sige. Salamat ma'am. May gabi halong kamo da. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Action firing line. Presidente ato sang Bakyas, Barangay Mansilingan, ti ara ang puloy-an nila kono didto. Ara na panglapaw na gidya sa tawo kun way ka second floor ting atop mo gagwa na ni. Action firing line. Sige, diretsohon taksyon an sa kay Barangay Kapitan Pico, may ginsend ko na nga number sa imo. Diretsohon tas kapitan pabalotan ni seto kay para mapadalaan niya man tawo plus pagid kuan inang pagkaon panihapon sining pila ka pamilya niya. Action firing line. Daw pila ka puloy-an to 8 tibutan tabi kada puloy-an ti isa man ka pamilya ti kuan way takbalo kon plak bilog to sila no galing hindi naman to nila maisip-isip pa kay ti subong dulom padaan. Action firing line. Ara sila sa gwa sa sini nga mga tinion mga kaksyon sa Barangay Mansilingan no. I-check nato na may si Barangay Kapitan na Pico sa Barangay Mansilingan kung nakalabot na siya sini nga igtalupangod. Action firing line. Para at least mapag-adtuan dayon kag kuan inang pagkaon gid no panihapon kay di pa ni sigurado nga makabalik sila dayon sa puloy-an nila kag makatig-ang. Action firing line. Paano kay makatigang ni kon gagamit ka ni rice cooker ni ang kuryente ka delikado sini. Hindi ka manig ka dali gamit ka uling kay sigurado kung nagkalabasa maning mga uling nila to. Action firing line. No? So kabay pang makuan ini sila, mabulig-buligan anay kun dinhi sila dalon nga tululugan subong nga gabi ang ini nga mga utod naton mga kaksyon. Check taman karon ang Barangay Montevista atoho. May natrap man ay nano nga sitwasyon ni. Action firing line. Grabe wailang dugay si ulan nga nagbulubok dis Bacolod do. Wailang ko masyado makabatsyag pero amo ni nag-alalwak ng iban nga makulod no Action Olivera. Action firing line. Kabay pa no nga matalalabangan tani no. Sige, ginadial subong na Action An kabay pa naga-monitor si Barangay Kapitan Pico sa Barangay Mansilingan kag maka-contact kita sa iya regarding sining sitwasyon
dira nga mga tinion, no? Kung alang-alang siya ang arang saksyonan, kung alang-alang siya, balikan taming patrol kung nato na sa area. Pasensya ka na aksyon na busy night mo subong ha. Left and right mo subong ha. Imon. Balikan ta kadaling patrol sinimat tiniyon kung kumusta ng lugar nga ginkantuan ni Action Day mga kaksyon. Kay ang barangay Kabugto inalwak naman tong pila ka porsyon ng mga tao ho sa tubig nila to. Action firing line. Ay, anong sitwasyon ini? Ay, sus ko ka grabe ka delikado sang panahon subong do ka mga hinali lang ka katabo no. Action firing line. Aha, check na tong patrol sinimat tiniyon na. Kadamo na sang nagapalabot sang ila sining kuano sa ila sining mga mensahe sa dumanan phase 4 ang tubig ara na sa sulod balay kag sa dalan Tagaliog na. Oh, handumanan Tagaliog na ang tubig baon. Dulo distansya gi kamuda ay pa kuan kamuda pang preparar gid no kun ano nga sitwasyon. Ang suba sang City Height Sir Bride daw chocolate na kuno tubig ubos pati ang janitor fish sa suba. Abay ang tara na mga janitor fish na. Importante mga tao buhi. Action firing line. Importante buhing mga tao, mga kaksyon na muning una naton nga luwason, ano? Good PM, perting ulan nagsumbray pero wala gihapon tubig ang prime water. Kasi guway man siya. Michael Kamalon, keep safe lang tatanan, maulanon nga panahon. Action firing line. May nagsuggest gina ding ang tubig baha sa Bacolod di pasuyop sa prime water kag basiwa para magdamo ang supply sa tubig ta. Action firing line. Kado kadlawan ta ning suggestion sa iban pero uban ta mga utod do ga problema na. Action firing line. Aha, sige. Na-check na to ng patrol sinimat tiniyon, no? Check na to patrol sinimat tiniyon mga kaksyon. Sa mga lugar ng atasan tubig pabala kami diya kay ipalabot ta sa ga-monitor sa Sir Vargas sa aton sa mga gabi mo. Kay kada tadilawag gina-check man dayon ni Sir Jomari Vargas ang mga lugar kay ginapadalaan gilayon sa mga tao. Sa pagkakapoy na ni sa mga tao dadaan sang sagi ka panglaga sa contact tracing subong swab test ka contact tracing na subong baha na naman no. Action firing line. Patrol na Action Oliver. Sige, dali lang. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action Dale, kumusta? Action Brian Live kita subong nag-report dito sa may Purok Riverside, barangay Monte Vista, siyudad sa Bacolod. Sa sining mga tinihawan tiyari dito si punong barangay Gloan Tambasten na nagapanguna Action Brian. Kapag respond man matapos na may pila ka mga residente ang naka-experience Action Brian sa pagtaas ng level ng tubig sila sining mga tagsa mga panimalay. Sa subong Action Brian na may pila na ka mga evacuate na yara na sa gym no sa barangay Monte Vista. Sa sining mga tinihawan aksyon na Brian. Kaya according din kay Kapitan Tambasen, grabe ang currency or ang daludos ng tubig sa sining area. Sa Panada or Suba lang, no? Suba. So, this time action Brian, makaupod natin live sa action firing line. Di punong barangay Gloan Tambasen sa barangay Monte Vista action Brian. Kamusta kay na ang sitwasyon sa ginpatigayon ng rescue operation kag pila ka mga pamilya ang naapektuhan kag pila ka mga individual ang yara ka sa evacuation center? Sa subong sa kung ginato niya ang affected families diri sa Purok Riverside is more or less 30 families gid nga nabahaan. So may na-rescue kita 30 individuals na gid no. Especially ang mag-asawa nga na-trap gid sa sulod sang ila panimalay. Ginapasalamatan sa gid ang pag-aksyon dayon sang DRMO. Gintaagi nila ang mag-asawa sa bintana kay hindi na gid kapanaog sa ila balay. Puno na gid sang tubig, nagaawas na ang tubig no sa aton nga bridge dito sa may tiyak sa may Grease Monkey. So nga aton na Purok Riverside duwa na siya ka area sa diri sa Rusi kag sa may Grease Monkey. So kanubo gid na di sa amon nga riprap that's why nga mag-ulan diri, magtudog gid ang busbus ang ulan, gasulod gidaya ang tubig sa mga panimalay diri sa Purok Riverside. Mga radyo kap na bato nang ila sining panawagan nga kinahanglan nila sa ang bulig. Siguro mga around 6:30 or 1 p.m. siguro no kay nagapapuli kami, ginihagaw gid namon dayon katuan dito gid sa Grease Monkey gid nga area. So 30 individuals, mga pila ka mga pamilya kap. More or less, siguro mga 15 families gina sila ang napektuhan gid diri subong sa Purok Riverside. So sa sining mga tinihawan action Brian, medyo nagkatulot sa litay magapaygas kay Madriani Kapitan Gloan Tambasen, isang barangay Monte Vista.
kay subong padayon pa ang pagtulot sa litis sa sininga mga tinion action na Brian. Kung subong stop din sila subong temporarily nagatiner. Para sa subong sa mga evacuation center, ang Barangay Montevista Gym sa may tulod lang o sa tupad sa among barangay hall. Oo. So sa sining mga tinion kapag hindi pa sila pwede makabalik sila sining mga pulian. Sa subong ginayo og gid ni sa danay magbalik para at least mapatakaw sa gid ang tubig diri sa Danom Taytay. Although nga check natong subong ang atong sitwasyon sa may covered court, wala na magino nagpanaog na ang tubig, pero ang currency isang tubig dira sa may sapa pwerte gid gyapon takutog. So kung magbalik ang ulan, may tendency gid nga mabalik sa gihapon ang ilang pagbaka diri sa Puro Riverside. I-clear ta atong Brian na wala niya akap sang may nag-collapse or may natumba nga pader no. Wala sa may nag-collapse o may natumba nga pader, mo lagi may na-trap lang gid nga pamilya kag halos tanan gid nga panimalay na sulod gid ang ilang mga panimalay sang tubigid. Every time kap nga magulan-ulan pag bunok sa ulan, usual na ni siya nga nagakatabo nga nagataas or ang daludo ang currency. Yes, usual na gid siya, especially kung tudo-tudo gid ang ulan at hasta ginaya sa tuhod na or sa hawak ang tubig. Kay kagina na naog gid kita upod sa aton nga mga rescuer, kag ginaayo naton ang aton mga kabarangay nga magupod sa amon pasaka. Okay. May bangkap nga mga papurong-pado wala naman sa problema? Amo na gini siya nga purok ang ginabahaan, although nga ang sa may tasa namon, mag-ulan, gabaha ginada sa may tasa man nga area, pero sa may tigilan lang namon, no? Kag hindi kita pitado, gid ang bilog nga pamilya, dira kasi mga pader man ang panimalay. Diri sa Puro Riverside, amo isang amon nga purok quarter area, so makakit gina di katama once nga mag-ulan ka magbaha. Oo. So wala pa sila kinanglan nga problema ako. Sila kinanglan ng mga pagkaon o mga sa subong ginisaksyonan ta lang aton nga barangay disaster risk na nga mag-prepare lang sang panyapon subong. Kasi aras ka sa team. Kag mag-provide lang kami may nakasanbay man nga mga food pack ang barangay paghatag sa ila. Negative injury man kap, no? Negative injury man. Action Dale. Si Kap may nabutang to nga i-monitor ang social distancing to baka budlay sining sitwasyon ta. Okay, sige no. Ang social distancing na sa evacuation center natin. Kalapad gid ng amon nga barangay din. So ma-observe ta gid ang atong health protocols. Ang social distancing ma-implementar gid namon. Okay. Okay na ko Dale, kompleto na gid Okay, Captain Gagig, no? Si Kapag Luandang Basen sa barangay Montevista, Action na Brian. Sininga mo tiniyon, magkakadulo naman sa area ng barangay Magsilingan para i-check ang dugang pag dito ng sitwasyon ng Sibray. Ilabi na sa allegedly na tumbakan nitong pader, no? Sa Action may area Dale. ng barangay Magsilingan. Action Dale. Sabi sa may barangay barangay Montevista ang kaso nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Production Radio. Salamat. Firing line. Ariho man Action Bray sa Barangay Mansilingan sa likod sang Pure Gold pa-rescue please na trap ang mga residente. Ay nano nga sitwasyon ini. Tani sa tulo temprano pa lang nakapreparar ni sila no. Ariho may nagapalabot sa aton. Action si Barangay Kapitan Pico Abe, anong sitwasyon, anong mga ginahimo ni Kapitan Subongman? Action firing line. Alihis, Montevista, Mansilingan, may ari man nag-report sa Puro Katilingban, Barangay Banago. Kataas-taas man sang tubig kami di subong. Action firing line. Puerto. Tiyan mo nga mga lugar nga ginabaha gid permi pero dali gid lang. Well, gina-contact ni Action An makaksyon si Kapitan Pico itira connection Olivera nga aton. Aksyonan kung magsabat gid man siya i-set lang sa Aksyonan ha para pagbalik ta okay na siya. Sige, no? Kay itirahon tani karon tanan-tanan pero antes ta mag-commercial gina-endorso ko gid sa inyo makaksyon ang Zanton Plus Herbal Capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatod standby lang kamo dira kay dungagan tang information ta kwanta na lang ni padayonon ta na lang party baha dis makulod no. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action na Joe Philippine Standard Time la 7:38. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay
May gabilang kay Nanay Ana Sinoro, halong gid tanan mga kaaksyon na kag pangamuyo gid kita. Correct gid nay. Si Andrew Wanites, taga-monitor man. Noel Umanya, evening sumbray, monitor kami. Laura Pacol, Bago City, Umanya family. Kag pinalangga namon nga Nanay Hendrita Umanya, naga-monitor man. Salamat. Utay Benedicto, lihog tamyaw kay Norbing Hinubata. Kag Tuto, naga-monitor sa imo programa. Ace Diaz Nes Guevara, amo na a resulta tang sa sige pang utod kahoy na mugid. Lito Secundes, good evening Sumbray. Baha naman ang mga dalanon sa Bacolod, mga 2 days na ulan, pwede na bulo-bulo bangka, wala pa hasol or gasto sa gasolina. Katahom, wala kadal. Ay, sus ko. Brave man, good evening, Sumbray. Grabing tubig sa may Lacson near in front sa cyber daw. Matirik man motor ko ba? Halong lang kamo mga mag-agi sa Lacson. Mga kere, gini nga mga salakyan, mga auto, sigurado gid ko palalatay ni, no? Si John Van D. North, stay safe, little wife from I love you. Sige. Alex Montesa, may ginakadtuan lang ko da Echanova kag sanitarium sa Tubangan dira Tupad Private School pre. Ano ini? Melchorita Ferrer, salamat man. Warren Ortiz, thank you good. Minda Lialto, Heves Rosca Gamuzo, naga-monitor man sa East Homes, dako man sang tubig. Jose Manolito, good evening Sumbray, monitor lang kami dila Castiliana, kusog kayo di ang ulan subong. John Van D. North, good evening Sumbray, watching the Netherlands, salamat gid. Tingala ko ngalan do kalain gid, no? Boy Bolivar Araman, monitor gid sa aton. Si Mila Milyara sa pool, good evening Sumbray, diri gani sa amon tangob, taas man tubi, balalantay kamuda. Minda Lialto, God bless Sumbray, stay safe, bag-ulang kabutwa. Pasensya, still monitor lang. Naguba, radyo, nabasa. Ipot sa ta, plastic na eh. Si John Van de North Liwato, ilbing Sumbray. Opo dya ko no sa ang wife niya, si Francisca sa Netherlands. Little wife. Wow. Melinda Miranda, good evening Sumbray. Happy birthday lang kay Chai Supring. Montalbo sa Purok Ice Plant, Barangay Sibucao, San Enrique. Kag sa kay Adriana Jennifer, Nanay Piling, kag Elma, God protect us. Christine Minies Villalubos, good evening Sumbray, maulanon nga gabi sa tanan, sa taga Barangay Pandanon DSB, kag sa tanan nga members sang Energy Funds Club, keep safe always nga kaaksyon. Ediadorio Araman sa Pulok, Barangay Handumanan, Purok San Roque, isa ka balay na natumbahan ka puno. San Dumanan, may natumbahan balay sa may Purok San Roque, natumbahan ka puno. Giselle Sigonia Araman, baha man kami di sa Barangay Tangob. Ay, grabe. Diloterio Acosta Gari, good evening Sumbray, tamyaw lang nanay Nita kag tatay Jesus, nagamonitor sa Payao, Binalbagan. Ay mga Gutera, family da, Toto Fernando da Gutera sa Payao, Binalbagan. Thank you. Kid. Richard Daet Pacheco, nagamonitor man sa Iapuloyan. Warren Ortiz sa Banago, baha man sa Katilingban. Wilson Villanueva, Action Bride, diri sa Barangay Dumanan sa Phase 4, ang tubig ara na sulod balay. Ay na ni. Reynaldo Riparo Araman, Joby Monares, Joy Francis Faniaga, good PM, perti ulan nagsumbray pero wala gihapon tubig ang prime water. Michael Camalon, keep safe lang tanana, maulanon nga panahon. Ana Sinoro, message ka aksyon, halong gid kamo kadelikado dira sa Dumanan, baw. Rosalina Arellano Espadero Araman, Arcon Tovida, good evening Sumbraya, nagamonitor Granville 3, Barangay Mansilingan. Si Angeli Miles Condes, thank you gid. Si Vion Ni, good PM, as lang kami tani, kumusta ang magsungay, Barangay Singkang Airport, sir? Sige, check na karon do, wala pagid man may nag-monitor, magpalabot sa aton di. Paul Spot the third evening, Angeli Miles Condes again, nag-monitor, baha, maninihon, pahanukoy, tagahawak na sir.
Pahanukoy man ho. Elizabeth Malaka Gamala, bride diri sa Fortune Town, ilabi na sa Storms 1. 2 times mag-burn out, wala na tubig, magbalik ang tubig, color kape na naman. Sus ko. Amo gining sitwasyon ta. Ululupod disla tanan mo. Dalagi lang. Alex Montesa, ang boundary nga dalan between Sharina Heights kag Doña Juliana Sir Bride daw lawod. Si Angeli Miles, again, good evening Sir Bride. Baha man di subong maninihon pahanukoy. Sa kilikili na kuno ay nano ni. Ti gululuwa na kamuda kabag pinalagyo na. John Patrick Abapo, good evening Sir Bride. Baw kaluluoy man sang ginbahaan. Galantaw kami live sang imo nga balita diri sa Banga, Florenceville. Liog lang ko tamyaw sa ilan ni Diday, Maymay, Unyot, Milky, Ulga, Johnny kag si Noel. Salamat gid, God bless sa imo kag sa Action Radio. Salamat. Giselle Sigonla, Action Bray, sulod naman tubig sa balaya. Ang tubig sa Gwa Karsada hasta na sa tuhod diri sa Purok Matahom, Tangob. Camel, Giselle Araman, Jess L, Camel, sitwasyon di subong mit. Ano to ko no? Noel Martinez, gadula-dula o Junyo. Okay. Susan Gonzales, rainy evening, Action Bray, listening from Silay. Okay mo lang sir, amon o Diyos sir Bas check mo lang imo nga signal, sir. Mary Jane Salodares, Action Bray, tamyaw ko lang family ko, Banwa sang Pontevedra. Thank you. Get rin sa Hong Kong. Hilda Alfaras, Ula Mande, Pontevedra, pangilat pa. Vanessa Mayo, be safe and be on guard. Bakulod nun kay daghan ulan. Greetings from Minnesota. God bless. Virgil Pinda, nagamonitor man si Lynn Holmes. Pray and pray lang ginta. Tanan. Kaghalong kagid Action Bray ha. And God bless you and your family. Thank you. Alex Montisa, nga aka hinay mag-subside sa tubig. Baha Sir Bray daw na natinluan naman ka LGU ang sapa na sa Barangay 12. Waita ideya, no? Wilson Villanueva, sa Handumanan, ga-monitor. Rodora Syoko, Purok Himaya, Alihis, gani, baha man Action Bray. Susmayo lang nahingagaw mga baboy. Ang duwa ka manok, yan nalumos gid. Kita mo may nakalalumos na gid sa Alihis, sa Himaya. Ramel Fierro Siron, good evening Action Bray, watching Pasay City, halong landa pamilya ko sa Alihis kag taga mga Alihis. Russell Gomez, thank you gid. Suset Alunan, Jane Fontanilla, good evening Action Bray, watching here Barangay Takuling, stay safe and God bless. Liberte Beniten Ubaldo, nagamonitor sa Purok Laurel, Mansilingan, Gabaha, Mansubong. Rocky Nava, good evening Boss Brian, patamyaw kami Irorico, upod asawa ko, gapamati gig kami diya. Salamat, regards sa kay tatay. Rosalio de los Reyes, watching live always in kami, gapamati from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Di na to. Naglumpat siya. Lucas Villasor, tamyaw ko na akon bayaw sa Mar Celebration, Rose kag Angkoy. Marites Lorenzo, Action Brian, aslang ko kung may nag-rescue na sa may bakyas kay ara da anak ko, gaboard taga Isabela kami. Basi nakadto na to am kinahambal na to namon sa kwan sa DRRMO. Pilton Lipura, naga-monitor man sa muna na ang epekto sang suba sang sumag Action Bray. Na-trap to sa iya boarding house Action Bray. Uy, basi nakagwa naman guro na ya, kabay pa. Gloria Espinosa Istores Abalahon, evening Action Bray, watching from Sumag, greet ko lang husband Noel Abalahon kag apo Jan Bernel, God bless and keep safe. Sige. Dalang kamo ha, ma-relax lang ko kadali. Pagbalik ta, balikan ta man ang ibang ta mga balita. Pero mas tutukan taning lakat sang bagyo ho. La 7:48. Pareho sining coronavirus. Kagduga. Nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, gina-endorso taman sa inyo ang Evergreen Herbal
24 na sa aton sini nga pagpangalagan anganon ta balikon ta dugay-dugay ang patrol kay basi ara na sila sa ina sini nga area nga ginpadulungan. Maayong kabilang kay Al Ramos. Good evening, Action Brian. Palihog tamiyaw ang gwapa ko nga asawa nga si Daisy ho. Kagakon sini anak ga monitor kami subong sa programa mo. Salamat kag halong. Rocky Nava naga-monitor man. Thank you gid sa information. Si Marites Nadua Lorenzo, no? Taga Isabela ini sila pero may anak siya nga na trap kuno sa may boarding house dira sa may Bakyaso. Oh, kaway pa nga nakagwa na to, no? Si Joan Mil Araman naga-monitor sa aton. Gloria Espinosa Istures Balahon. Good evening, Sombray, watching from Sumag. Great ko lang husband Noel Abalahon kag apo ko John Bernel. God bless kag keep safe sa aton tanan. Sige. Sige. Check naton balik ang patrol sa Matinion. Imbong Jucampo may gabi mandra sa Maaw. Si Hedge Aliego Maturan. Good evening. Okay. Si classmate ko niya. Salamat gid sa pag-monitor dira sa Escalante. Thank you gid. Kumusta da iya? Action firing line. Si Kenneth Gopio Caberte, naga-monitor man, no? Check be aksyonan do may fire call. Ay nanog kalinabo. Nagaling kon maginamo sini ulan ang mga daan yun na blang mga linya sang kuryente. Kadelikados na mo. Action firing line. Maigrab na siya mo. Dahil lang check natin patrol sini Matinion kung na sa linya kung kumusta sa area ni Action Dale, no? Kung din siya nga area subong, no? Si Mary Ann Malunes Oribe naga-monitor man sa may pahanukoy baybay. Sa Tangob may araman baha mga kaksyon sa may himaya. May duwa to alihis himaya to. May duwa to kamanok nga nagkalalumos. Action firing line. May mga baboy naman nga nakalaluwas mga kaksyon, no? Sa Sumag baha naman si Takulod ning na pa si Bangdan nila ho. Oh, nano na. Sige balikan tang patrol si Om Ani Ginat sa Sumag pahanukoy taas kayo tubig. Erwin De Catoria Gonzales, taga-monitor man. Alvin Altares Benedicto. May gabi mati lang kami sa Hacienda Gonzaga. No? Si Billy Edward Locsin, Barangay 12, Baha man. Erwin De Catoria, nabasa ko na. Alvin Altares, naga-monitor man. Thank you, Gid. Check naton patrol sa Matinion. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagi. Action Brian, rin na kita diri sa may Purok Encarnacion, so, no? Barangay Mantilingan, Syudad sa Bacol Action Brian, kag luckily Action Brian nakasulod diri ang patrol naton pero mabulubudlay, no? Kung ikaw ang nagamaneo sa motorsiklo, pasulod sa sinini area Action Brian. Brown out ding lugar, sir. Grabing tubig. Patay na, maraming kala niya min sweat kay parang buhay na kami kurente bla. Okay. Kay kabudlay man basi pamuluyo. Oo, ano kay kala sir? Adonis Dorme. Duerme, oo. Subong sir, may din pang evacuate sa area niyo, sir? Why pa? Hindi kami magaling. Hindi kay kabudlay man nga biyana mo, Oo. Kasi nga tabo, dahil nagapa, piyasa lang. So far, wala pa may gin-evacuate sa mga eskwelahan? Why pa? Okay. So, wala ka mo plano nga mag-evacuate, sir? Hindi kami mag-evacuate mga gamit na mga di pa tagaan. Oo. Pero kayo na, may suga ka mo, pero yung patay na lang. Yung patay naman. Oo. Ang tubig subong, sir, di na sa inyo kalay, pero di na. Hindi na. Aranong. Makita na. Kantor na kabalay. Labot na. Oo. So far, sir, wala man maging pang-rescue nga nasamaran o gindalan. Why man? May pang mo, talaga ito mga tayo. Peso na lang Oo. Mga pila ka mo di ka pang malay nga apektado, sir? Damo, guys. Bilog-bilog nga pang-init, sir. Oo. Yung nga sa igit na. Nakilig sa Jersey. Nakilig sa Jersey. Talan din nga panugidang ano na ka-Jersey daw? Kada magbuno kang ulan, sir, mo gani ang mga pila nakatuyan nga problema dili sa inyo, sir. 1 year pa lang may tugot ng pa ni Jersey kasi kay paglayo ng tambo, nila lang gamay ngayon. Oo.
Ito isang una ko no, sunod sa ila, natin yung mga tumandok, why di natin na nabusin na mo. So sa subong niya nga ginpatkura niya ka tamburong nga kagamay, kaya mo sinara sistema, nagbaak natin. Okay, lately. So sa barangay, sa'yo nakapakigamot sa kamot, sir? Why, kaya why mong di yung barangay, dito why mong di ka palapit yung barangay. Nagagin mo lang sila sa ginya. Nagagin lang Oh, pero nag-offer sila sa'yo nga mahalin ka mo, sa gawin ka mo anay, o hindi ka mo Yung nag-offer ang taga-bureau. Bureau of Fire. Oo. Pag hindi kaya nag-apply lang dyan. I see. Sige. So, ano oras mo nagtaas ang tubig sa inyo, sir? Pero kanina, nagsugod, pero na 5 sa kapo ng ulan. Tapos nagtaka sa diyon mga more than 30 minutes. 30 minutes. Traffic lang. Traffic kayo. Action, Brian? Actually nagakontak ko kay Kapitan Pico pero wagid ga sa batch kapitana ginapang tawag namon way sa kabisita dagle. Si Kapitan, way kapadulo, barangay official. Why good? Barangay official ng barangay Tano. Itong naglabay lang din sila yan. Di way gis lakita sitwasyon da mo na no man. Oo. So wala gid gali may Bali nagparapit lagi ng taga-bureau lang yan. Bureau of Fire lang yan. Kamu lang itong na-conduct rescue kagina. So, garit, tuway na. Oo. Pero wala kay gin rescue. Ang taga-bureau may gin-rescue yan. So, daw sa piyak na balay. Balay na sandwich ka na sa ilasin ng balay mo. Okay. The rest niya wala. Garit, tuway na. Ang barangay, nagpapay na lang. Oo. Pag mo man sir voluntary, nagpatay sa inyong suga. Oo, nag-voluntary. Off ka naman na mga main switch. Oo. Subong sir nga daw nagulaw ng tando, wala pa nag-subside ang tubig. Wala subside kaya ito yung problema natin. Yung mga drainage, why man ay mag-flooding mo. Kaya kagat. Ang kagat yung mga drainage. Oo. Sir, basta may panawagan ka mo sa barangay or sa mga natunggad ng mga individual, anong may panawagan ako tali, maksima ni sir ang drainage ni Jerry tapos ang drainage ng Dre, Yakasiti, ang drainage ni mga pagaping, tapos ang yan ni Jersey, pa isla na ng drainage, may gita kayo. Oo. Ikaw yung tayo. Oo, mugila nga, mugit nga sa distinguit talan, na pamuluyo, yung mga aksyonan talan, kabilugan. Oo. Mga more or less, mga pila ka mo di ka individual, sir? Sobra gro kasi ka pamalay na titeran ni Maway. Yung sistema na to? Oo, kasi sa Unorville pa naman. Lako. Oo, lako sa Unorville pa natin, sila damage na to. Ang tubig, ang maran, gregitaran ka, alin sa GG, gregitaran ka, tulog ang tubig. Ang pinarom lang ang dalang hindi kanalo mo. Oh, Action Bray, makaluloy, Action Bray, ako bungod ari sila sa may babaw sang jeep. Nagapanya po na sila sa'yo? Oo, nagapanya po na babaw jeep mo. Oo. Action Bray, kaya mayari dito ang jeep lang yakaman silingan. Sige, ibang wala dito choice since kung hindi namin patayin nila sining mga suga, no, for safety purposes man. Ay, ibang subong nag-take sila sining panyapon, no, sa ibabaw sang salakyan, Action Bray. Kami sir, naka-panyap na. Wala pa kasi kami panyapon. Kaulat kami nga kung paano ni nga masulutunan kitang tubig. Isang paano na mong murado ay kami nga dahil kita ko tayo. Maganda ka bisig bakit lang. Mga 30 minutes lang ang tubig. Karin dito sa mga talan. Di din sila matulog karon man sitwasyon nila daman. Sa dalawang kami daw. Di makatulog pa kami or anong plano niyo? Iwag mo nila. Kulirin na kami sa gagawin nga pan. Kasi mo na kung saan mo matulad ng bahay. Kaya manglimpyo pag kami sa amon pala, matulad yung bahay, manglimpyo kami tayo. Hindi mo mabiyaan na malay. Ang lutak sinada, sus ko. Ang lutak. Buwas Domingo, may mga duty ka mo eh. Buhay man, routine ng buwas. Action Bray? Sige, oo. Gina-try ko makontak si Kapitan. Bakit kayo hindi hold on na action Delbe? Dito si Kwan man. Kay para may questions lang kay Kapitan Pico karon hold on lang imo sa nga monitor action Dale kay para may questions lang kay Kapitan. Pagpiling kita diri sa area kay doka damo-damo diri nga mga pumuluyo pag residente ang affected action by sang pagbahating ibang wala diri choice kung magbakal kaya sa mga kinanglanon mo like mga kandila, like mga noodles action Bray for panyapon di kinahanglan magtubog sa baha action Bray kagang stress balas ang posible mga masakit action Bray nga makuha may labi na in caso with man may mga action Dale mabulubod lang na tining sitwasyon no te amuni nagaulat sila sang tikang sa barangay kung ano ang pwede nilang mahimo puro encarnation barangay Mantibigan may mga kabataan action Dale kumusta na may mga edad sino galing nay Evelyn Montoyo. Okay anong galing papistan mo nay or Former court stenographer ako. Tapos, halim dirigi kami ang tawo. Wala gid din na baha.
halin sang una bisan sinimana nga ulanay di wala ni bisan no nga bagyanay wala na di baha. Kaya ang nagsugod ang gitnandigin tabunan ni Jerry C. Pagkabakali lang sang dota, halin to sa babaw. Ang bilog nga sa pagin tabunan niya. Pilingan niya kin butangan ng sanggamay nga tamburong. Tapos ang tanan nga pamalaynig tapon na niya sang PBC na iangot dito sa iyang tamburong. Okay, kung todo ang baha, paano magsugod dito ang tubig halin diri? Kaya ang tamburong nga dan puno na. Kasi kung nakaintindi man kita tanan, sa ang tapa na yan, hindi na pwede tabunan kay pag-break dumay na siya. Bisan iya pa na iya ang duta, hindi yan na pwede ma-alter ya ang kuhan ang tapa. So, dito mong si Kapitanay. At ito sa may siya. Nakistorya lang mo siya. Kabalungan na siya. Siya magani gambal ng balasolo ni si Jerry C. Ang isa na kabalay, karagamak ng paderya, manuptiphag ng paderya. Sang March 6, hanggang tugod, ini ang ulan diri nga may napatay na ito nga nagtiphagan sa iyang akuan. March 6 sa last year. Din lapit si Kapitanay. Dito sa may Tianggi pa ako na. Tanggit. Layo-layo pa. Amo ka lang. Makasunod ka na yan ang patrol. Ready. Sige. Ara sa linya. Action Del. Action Del, standby lang kay sa linya na to. Kung linya na to, Barangay Kapitan Pico. Kap, may gabi. Mayong gabi, Action Bayan, mayong gabi. Kap, sa may Encarnacion, subong Kap, lapit-lapit kada Kap, Encarnacion. Aring ko sa bonggo, bong baha, Bo, grabe. Anong sitwasyon da Kap man? Ano na ng problema? Gida daw, Jerry C, ning inawakal sa mga utod ta? Aga pamati sa subong? bali, kay tungod bala, sang una lagi. Bali, do may sapa-sapa na, di mo? Pero, paano siya do, hindi na siya guro vlog niya nga natural fake ba mo kung ano basta do may sapa-sapa na di no yung sapa-sapa ni nga lapad di siya pala baligin bakal na ni Mr. Jerry C. Okay. Gin tabulan so may drainage man kuno sa dalom pero hindi siya presyente bala ang kwan sang tubig. Gamay. Bali ang sapa na dula na amo na subong ang tanan nga tubig ali di sa mga pamalay kay yung dalan di subong ilubog lamon di puro gid tubig. Mga pila na kapamalay na subong affected Kap? Madamo-damo na di ang kutod sa mga nalubuan nga area gid subong taga-liog ang tubig. Susko. Grabe. Pero way man ta sang may na disgrasya gid Kap sa mga gabi? Bali gin pagwa naman talang nga tawo. Di may ginabantayan, di galing mang aling di sa ako ng tubang, Nagagaak na kulong padel sa likod. Di basi bala matipag, in-advise na namon, nagwa ng anay. Ang pader, amo ning kay Sir Jerry C, amo na? Or lain pa giniya? Ang sakay Mr. C na ni siguro nga kwan. Ang medyo... Kaya bali sa likod, bala gini sang sorya ko na sa bungo. Ay, sus ka delikado ba, no? So, din nagwa na sila, kay dulo na ganit sa bungang balay nila, gipamatay nila pala ng suga nila. Kaya nagwa na sila sa ila balay. Din tani sila sa buong nga gabi, dalon Kap for the meantime? Kaya kami sa buong, kay na-evacuate kami tani sa mga tao, kung gusto dalon to namon sa JJ Gonzaga Elementary School. Pero subong doon nagsalaylo lang sila sa ilaman nga mga pamilya di sa Polok Encarnacion. Sa lapit-lapit man lang sa ilang nga do, hindi man napiktado, gid. Ti subong sige, ari lang min sanbay lang min alay. Para kung may ara nga maupod sa eskwelahan, dalo namon subong. Kap may panawagan kada kay Sir Jerry C. Abi, anong sistema? No, tani nga mga kabulay, bali ang solusyon kasi na di ay ara di sa sulod sa Mr. Jerry C, no? Kabay pa tani matagan gini solusyon na para masulban yung problema sa pumuluyo. Kaya kung hindi matagan sa gatay, gawin kayo sakto mga solusyon, ang guwa sila di kada ulan, baka ni tayo, lumos kami mga pamalay sang mga pumuluyo. Subong nga rin yung bilog na dalan, di puro tubig. Magluwas ang... Halos balay, di subong may mga tubig. Saan dang ligad pa man, Kap, nakaayo ka naman ni kay Sir Jerry C. Abi, pagi sa sulat Abi, kaayo ka na sini? Last year, naka-istorya naman kami butangan sa drainage. Sa subong wala pa man makulan. Subong problema, gini, kay Teo, grabe gini di tubig subong. Okay, ano ni, subong malani or kada ulan, tabo na nada sa ngara dang kay ang pader nga ini? Basta mag-ulan, kalumos yung mga pamalay dayon. Subong tungkol sa kadako, gina sa ulan, halos na rin nagigya sa piyak balay na, sa tabok ng dalan, no?
halos masulod naman ang tubig. Ang dalan sa mong dalong yung tubig. I see. Okay. So sa ila daw ay panisla ko ng panyapon kap. Ano mabulig na sila man. Oho. Kaya mga amo galing hulat kami kung sino to makaupo sa eskwelahan kay para kung maplastar na to lamang sa eskwelahan makabalik kami magdala sa mga kuanabla para niya pulon. Okay. Sa Mansilingan kap amo man ning subong nga daw medyo problemado gid subong nga gabi no, Encarnacion. Ang dako ko problema ari gid sa Purok Encarnacion kung may mga information kung wag gina sa dalog taytay is may bakyas na may ara man dali istar man nga mga pumuluyo kay istar sa may dalong taytay daw ginsaka man sa tubig. Susko. Kaya subong ang ari pag niligapon sa Encarnacion kay do ari gid dako nga problema. Dako gid problema. Sa may likod sang Pure Gold gani may nagatawag man ni Samon nga pangayo man to sila kuno bulig man pero do di man grupo ko delikado to. Oo, pero ari gid sa mga support Encarnacion namong dako gid nga problema. Aha. Kap Pico, boy, Kap salamat gid sa mga time halalong ka mo da Kap. Thank you gid may gabi. Salamat gid Action Brian sa ginatag mga panahon sa buong gabi. Aha, sige. Action firing line. Kapitan Boy Pico, makaksyon sang barangay Mansilingan, kabay pa, no? Nga matulupangdan ini, te may pader ato nga daw garagaak na ho. Siguro tamaan na gidla ka humok sang duta, halin kay na sang buo sang ulan, ti daw mabigay na siya. Action firing line. May isa pa gidiri ka information, way ko kabalokon din ini nga lugar, no? Bangga Arca, balay sa ila chairman na tumbahan sang pader sa Aquina. Check na to na nga barangay iniman. Para malabot na to ninig sa base naga-monitor sa mga si Sir Vargas. Way galing sa butang barangay ini ho. Kundi hindi doon di kompleto. Action firing line. Sige, bukadamo sa mga information puro tanan baha ang ginapadala di sa aton nga mga lugar ho. Diri sa syudad sa Bacolod. Hindi ni marapalan sa aton sining DRRMO, mga barangay kapitan subong wala tanay tulugay. Action firing line. Balikan tabing patrol kung kumustang ara pa si Action Dale. Oo. Yes, Action Bray, no? Nagapabiling kita diri sa Giapon sa may Purok Encarnacion, Action Bray. Nagahinay-hinay kita diri, mag-pull out kita diri sa area. So, mga pumuloyo diri sin sa patay ang tuga, ang kuryente. At i-adi Action Bray sa sagwa, no? Nagapanumdum ko ni ang masunod din ang atikana. Kapag himo na Action Bray. Actually, i-adi diri sa barangay Boy Pico sa aton nga tubangan Action Bray. Nag-arma kita diri natin siya nga nagatubog man siya, no? Sa baha Action Bray. Kaya iba diri nga mga residente, hindi luyad wala maghalin. Sila diri nga panimalay. Ang barangay, kung sino mali ang voluntary Action Bray nga mag-upod abi, no? For evacuation or temporarily. Kaya sila sa nga tiniran Action Bray tutub nga magtahaw ang tubig o galing palayag diri sang sila ka residente is hindi sila maghalin na action Brian no tugtog nga kuno nila nga mag-subside kag buwas nga Domingo pala pahuway kagada sa tayo naman nga manindo sila action Brian kag liwata nga mga buhi pero wala lang problema ang ila sila nga panawagan is kung tani maaktuhan action Brian sang natungdan nga mga individual kay halos isa namang katuwing nga sa experience sa pagbaha action Brian kay pang una sadto wala man kano pagtaas sang level sa tubig sa sining purok action Brian kag masulusubay sa nakatuig may experience sa haning kasumera sa pagbubutang ulan dili sa area sang Purok Encarnacion barangay Mansilingan siyudad sang Bacolod action Brian. Sige, balik ta karon dugay Action Del. Salamat may gabi Action Del. Halong. Yes, Action Brian. Direct dito sa may Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan ang ka-action nyo. Action Dale Salagar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Okay, balay sang chairman no na tiphagan man sang pader dira sa may Arca sa Mansilingan manigihapon no. Bangga Arca Mansilingan si Bray unahan sang Pure Gold. Okay. Action firing line. Ay importante da kung natupagan na gid man ang balaya sini kabay pangaway na tawo da sulod way man sa may natipagan nga tawo paki-inform diri sa aton be kadamo gid ang banago ho mas lala ang sitwasyon. Sige check nato ni karon las 8:13 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ma-commercial lang ko pero dali gid lang gina-endorso ko sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Ang Life Extension Vitamin D3 plus ang
dugay kay gina-check na to ng Barangay Banago mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Fire!
bulig. Kay di nga purok ini sa pahanukoy, ma'am. Pakihambal ano nga purok kamo ano nga sityo da kay naguba ang alagyan, hindi sila katabo kaluluoy sa mga tao. Ano nga purok ni Ma'am Imari, ma'am, sa pahanukoy da? Gapamati subong si Sergio Marie Vargas mo. Kumusta kamo da nung sitwasyon? Kay kun mahambalan tadi pahanukoy, kadako sang pahanukoy. Action firing line. Oo, basi ma-providean mo ko sang purok, basi naga-monitor subong si Barangay Kapitan Noble, no? Sang Barangay Pahanukoy, i-check gini nila kung di dapit ning may alagyan kuno naguba na ho, hindi sila katabok. Pero unahon kong Barangay Banago because nga ang Banago subong grabe man tubig. Action firing line. Sa may Katilingban, dumduman ko patrolman pa ko sa una, amo nang pirming ginakadto na mo da magpanahon sang ulan Action Oliver Katilingban gina. Pila na katuig na nagliligad, the same ang sitwasyon. Paano masilusyonan ni naman? Action firing line. Ang Bangga Tomaro sumag, grabe man ang baha, bisan di lang subong sa Bacolod, halos tanan ti halalong gid kamo. Sa likod sang eskwelahan sang Medalya, Pahanukoy, sir, nag-awas na ang tubig nila sa pika-pika. Hindi na sila katabok. Basiga monitor subong sa aksyon Eric Magbanwa man din Barangay Kagawad, no? Sang Barangay Pahanukoy. Aran action an. Sige, daligid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Barangay Banago, Kapitan Ricky Mijares, sir. Good evening. Welcome to Action Radio. Action Brian Morden online. So, sir? Yes, sir. May gabi sa Action Brian, sa Action Radio. Action Bayan, mayong gabi, mayong gabi sa Sagbalamati sa Action Radio, mayong gabi sa nanan. Sir, kumusta sa wong area sang Barangay Banago kung baha ang paghambalan na? Sir, may report sa Risato, di purok Katilingban kag iban pa, sir. Di Action Bayan, pag ko lagi kutulogalin, ang puro Katilingban kagapong ko lang kanina, tapos kasulit ng ila tubig na susunod. Uy. No? Kay tiginulaman ko mga ganito sa city, sang isang motor kay Daud Duarte. Daligid lang. Hello, sir. Sir? Aran, sir. Go ahead, sir. Ang problema da Action Bayan sa Katilingban kay Tiguay-Guan lang ang tubig. Mo ginabudlay, no? Hello, Action Bayan? Siling ko mo ginang budlay basan tubig mas stagnan siya blaway gid sa lutsan blahaw. Kulit wakad lang, ginanang pasuyot po, kagapon na natapos, subong ginulan na naman. Eh, pag kumagin man po ito naglibot, Action Bayan, ang problema ari di sa circumferential drive na going Tipsy to Banago. Okay, Dalong gito tubig, nagagi ko Action Bayan, tungod nga ang Taytay, yan nag-awas ang tubig sa Taytay, nga ara sa dalan. So ano nga purok dirang affected subong ka pila ka mga puloy-an, may mga evacuate? Siling ko ano nga purok affected dira pila ka puloy-an kag may mga evacuates na kita? Ate, mostly, amo ginang Riverside, Migo, ya kang ang sa GK Village, tabla, amo ginang Migo, da. So ano mga tao na subong nag-evacuate na to sila? Actually, nagagi ko to Action Bayan, kasubside naman ng tubig, kaya dati malanda mag-subside ng tubig, nung kaya tungod lang galing sa ang tubig na nag-awas sa Taytay, amo ng problema. Nagatuman ni ang BRMDC nga sa Bacolod, no? Standby man to. Pero kita ko Action Bayan, magulagi ko to alin ang gasubside naman ng tubig, dasig malang Tulotawhay na. So meaning, subong gabi, wala tayo sa may patulogon sa mga evacuation center cap. Okay lang. Why ko Action Bayan kay ginamonitor ginako na pinapabalo ko lang Action Bayan no kung auto ka mag-agi dito hindi ka mag-agi to kay kadalong dito kung auto ang nasakyan mo. Auto, motor, siklo, abi, no? Bulubudlay man. Hindi ka to kagi magulayan kag dito mag-agi ti pasi mag-agi ka to kag mapatyan ka sa tunga, mabudlay kay dalom. Mga 2 hours siguro Action Bayan madulat na lang nada. Ti mayon gid. May gid kay energetic kapitan to nagalibot dayon bisan nagahanog ubog-ubog ka man kap da subong okay na. Gidi Action Bayan kay sa malaan ko nang area gid kun diin mo amo na problema ko Action Bayan ang purok Katilingban gid kay kun magbaha magdalom tubig hindi gijaway gijagwaan ang tubig da ti ang ginaimo namon sa barangay pod di nga kapangayo ko bulik syudad ginapasuyupan na namon duha ka motor. Paano naman until when ka mga sagi ka pinasuyop sinaman kabudlay man no? Porti mga problema da si mukap ba?
Pudlay Action Brian, kay tungod la ang drainage sang Katilingban, digto maagi sa Santa Clara. Masulod pa sa subdivision. Dito na malapo sa Riverside. Okay, bukalayo na gali, no? Oo, kung hindi kami na pagkupiran sa Santa Clara, Aha. kundra namon pag yun sa iwi, ang elevation da sa gid Taas kataas, man. mapudlay gid kayo. Kay, actually, kung ang elevation da Action Brian, manubo-nubo lang, Aha. naubra na da namon ang drainage sa daan sa iwi. Kita mo, ginubra namon na da, tapos na da. Oo. Hindi gidaya kagwa ya ang kuan ang tubig sa Katilingban. Grabe. Dito gidya maagi sa Santa Clara. Ginigusar ko na ng Santa Clara sa Kagawad pa ko na ubraon tani ka DPWH hindi man magsugot ang private ang Santa Clara. Usually amo na ang dako nga problema sa barangay Banago amo ang puro Katilingban kung sa di ginanamon ipagyon ang tubig da. Kay kung kami ako lang yan sa barangay, ang ako lang gini ang solusyon, Action Brian, pasuyop lang nga pasuyop ang mula na aksyon ko. Kag kung solusyonan gid man na, di namon pagyon. Amo na. Sa mo ni nga maulanon nga panahon, mas lawig ang maulanon sa summertime. Anong sinuyupay lang kamo nga sinuyupay da kapan bonano nga sitwasyon na sa pagkabudlay, no? Ako Action Brian sang Kagawad pa ko nanod na ko na sa ako chairman sa infrastructure ti gina amo lang gid nang obra ko hasta nga nagapitan ko amo magyapon ang obra ko pasuyop lang pasuyop. So ang Bacolod basi maka-negotiate ang Bacolod dira sa Santa Clara abi ayoon nga ti basi makalabay kita da ibuligan ta kap na ideyahan na Sang Kagawad pa ko initiate na sang nasyonal no pod kay Congressman Greg. Kuan mo na sa Santa Clara sa presidente nila ti ang ila da nga kuan Brian nga ma-meeting pa ang board kung ano gina kay hindi man magsulod ang gobyerno kung hindi nila pagdonar to ang drainage pakadto sa Riverside. Okay. Proseso. Gini ang pamangkot san oblaya, no? Amo na. Kiting ulan nato niya, sige-sige, di mo? Action Brian, no? Kapangayaw, ko gani man da bulig, no? Kung ano na da ang kwan kay amo lagi na mostly ang isa ka problema da ang sa puro Katilingban nga stagnan kid ang tubig da kung hindi pagpasuyupan ang tao da hindi kidya kagwa kung hindi pagalalayan at mas ulaman ko naman na sa siyudad ang motor kay nga kung motor sa barangay gamay na niya kayo da mo. Di ka magpasuyop ka, din mo ginapatubod naman ka sa karsada? Or anong sa karsada, kaya ginalatagan namon na sang host, padako, sa 4, digto na sa karsada, matupa. Di ko magsala mo ni natulfo mo? Hindi, lain na, si Action Brian, lain. Sa piyak na sa kasagingan, nataganan na namon to solusyon. At to yung Action Brian, apos to yatagan, ang tubig to yan matubod ang galing ang problema lang to ang pumuluyo tada vlog biskanano taka buras ang drainage da ang pumuluyo man ang problema da kay ang drainage na Action Brian butangan pa driveway ang drainage butangan pa Changi ang drainage butangan pa ti problema ti prosubong na ako na sige pa na obrada sa kasagingan. Sige with that Kap, salamat kid kayong barangay mo na subong subside na daw ka normal na makatulog-tulog ng pumuluyo na Kap. Salamat kid may gabi Kap, kamabuhay ka Kap. Sige Action Brian, salamat man sa pag-atag mo sa oportunidad. Madamong din salamat. Sige. Action Firing Line. Amang ka problema sa Katilingban daw, lapit na action election mo, no? Malinumba ni sila kadto da kag usisaon hanggang usisa lang galin. Pagkatapos ng eleksyon, why naman sinuyupay na naman. Action Firing Line. Oo. Kung kisa daw kalaw, ay man nga sagi kita kabasol, pero kung kisa daw kanami, man gid nga munohon, bla. Kayo, problema, imagine mo na, mismong kapitan ng balya, naanad, malang ko sang sagi kasuyop, da sa mo nga lugar, pero ito hindi manami. Hasta san o kamo sagi kasinuyupay da. Action Firing Line. Yung kapitan nagapangita naman sa ideya, hindi masarangan sang barangay, it's about time nga si City mag-intra dira kung paano ideyahan ina. Action Firing Line. Sige, si Angel Delgado no, sa Purok Fatima likod iglesia, grabe naman di ang tubig sa amon. Ano nga barangay iniman? Sa Tumaro manggihapon. Hoti gululuwa na kamo na, preparar kamo da si KMU na Flo. Good evening, Action Bray. Shout out lang na sa mga board of directors ng Basiwa nga mag-resign na lang sila kung hindi man lang sila matindog bilang mga boards ng Basiwa
para proteksyonan ang interes sang empleyado kag consumer. Salamat gid. Ahay, pati sa basiwa ni kakapoy kung mag-resign ka din makadto. Action firing line. Ginapangralihan na lang ito ni kahapon, no? Si Pache di ko lungon, Action Bray, baha man di sa Paglaom Village. Ambot kundi ini naghalin ang tubig sa sulod sa isa ka oras, lapaw tuhod ang baha dayon. Basi pwede na nila malantaw ang drainage kung may time sila. Kwan ini, yan isang barangay Mansilingan, no? Naga-monitor si Kapitan Boy Pico. Si Ayan Shine Hontado. Baha dito high tide gina tubo ulan Sir Bray. Amo gina kisa ka tabuay. Si Madam Tere Pescante Alohita, Barangay Mandalagan, taas man ang tubig. Bilog nga bakulod, ginigiliwagin patawa, no? Girlie Sinarosa, good evening Sir Bray. Monitor lang kami ni Johnny ni Vilma, kag Vilma Sinarosa sa Pahanukoy, no? Good evening Sir Bray, Bangga Tumaro, Purok Fatima. Sige, nabasa ko na, no? Sige. Sa may Pahanukoy ito sa likod sa Medalya Elementary School, basi makadtuan to sa aton nga mga barangay officials na. Action firing line. Kaya pika-pika nag-alalawas na sa sinima. May taytay man na mo. No, may taytay man na sa Medalya mo. Action firing line. Kundi ko magsala, amo ginadang galutaw, gid pirmi man nga lugar sa barangay Pahanukoy na kay madalom-dalom ginada. Action firing line. Sige, balikan tabing patrol for the last time, before kita mag-commercial, kung kumusta na sila, ang patrol naton sila matinion, kung din silang area, no? Kay Mansilingan, subong ang na damo-damo kag Barangay Montevista, no? Barangay Montevista. Amo ning damo-damo subong gabi nga problema gid mga kasyon. Action firing line. Ang balita na Action Dale sini matinon dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sining Bray, wala naman nagdulo-palit pero padulo ang patrol diri sa area sa Purok Hanap Buhay, Barangay Pahanukoy, Siyudad sa Bacolod. May nag-message diri sa aton Action Brian na nagapangayos sang bulig, no? Purok Hanap Buhay, Barangay Pahanukoy. According diri kay Angel May, lapaw nagigari sa tawo ang tubig. I hope makabulig kita mo. Salamat gid. Pagi ni Action Bray. Official Facebook page ng Action Radio Bacolod. Subong ali pa kita diri sa may dalan na Araneta sa may Transcom nga area. I-check nato nang yating nga concern, no? Purok Hanap Buhay, Barangay Pahanukoy, Siyudad sa Bacolod. Action Dale, i-reserve na lang na ma-commercial ko pagbalik naton para may time pa ta basi makaplastar ka na to sa area. Action Dale, okay lang? Yes, Action. Sige. Nagsabi sa may patrol, ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang balita na Action Dale Salazar, ginadulong sa aton sang D3 Bayo mga kaksyon. May gabi lang sa kay Madam Oyen Colmenares, naga-monitor. Salamat, gidahalong mana. Salamat sa pag-monitor. Ma-commercial ko for a while. Balikan tani Action Dale kay doduan ni kalugar sa Pahanukoy, amuning Fatima, kag ang bag-o niya lang gin-mention. Check itong area. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing. matapos ang duha ka bulan niya pagtuon. Magsumbray, baha man di sa Amon, gabaha man di sa Amon, Barangay 39, likod sa Mag King Lizares. Wow. Okay, dumitay. Tay manada mo. George Gargasiran, dogang pagid nga baha kung ang drainage barado, Aksumbray. Ang pag-intindi ko doon, nasuluyupan naman na dis Bacolod. Basta way ginaubo, suyop ka dako, abisang Bacolod. Kag mga drainage di, prangkang istorya ti, nagkililipot na gid man ang iban. Kililipot. May mga suba di sa una nga subong building na nga tindog mo. Si Kairos Flaky, araw ba nag-monitor, keep safe everyone. Imari Toledo, nabasa ko na kaina, no? Okay, sige. Si Jocelyn Liboon Dispoho, Araman. Merly Gonzaga, Action Bray, pamati. Kami iba program, stay safe. God bless. Thank you, Gid. Okay.
Agyan gidakson basta okay sige. Akson bray tubig kung diin ga agi, agyan nya gidakson bray basta agyan sa tubig maagi na sa akson bray salamat gid gani man no. B-Boy Arkisula, Barangay 18, Action Bray sa Purok Interior, dirigid sa Amon, Puerteng Baha kay na. Hasta sa tuhod ang tubig sa sulod balay namon, maayo lang kay madasig man na hubas ang tubig. Untat sa ulan. Ati sa likod na sang Barangay 18 gida, pirmi ginada, puerte ginada. Si Manny Loquias, diri sa Amon, sa Arca, Sir Bray, sa Mansilingan man, kay chairman nga balay. Una rumpagani ka padero. Basi masindan mo ko na Sir Manny picture no? Sa personal account ko. Salamat gid. No? Carmelo Garingo, ang Bangga Arca sa Mansilingan gid do. O on-hand pure gold. Wow. Ani Ginat, sa may kilid Manville, may mga balay da sa suba, hindi na sila kahalin. Sila balay, may tay-tay nayon. Gali. Dennis Richard Tiboruma, base amo na ning pina sa mga kahoy nga pina sa mga kahoy nga ginpang utod nila. Nan, birahin nyo pang utod kahoy ah. Good evening. Gatikal patos ladaan. Oh. Si Yevra Orimor, good evening Sumbray. Action Eric, paurok-urok kami danay sa pamilya Romero. Sige. Lilia Tato, nagsumbray pero prime water, wala naman di katubod sa Gardenville. Oh, tikwa na iya, given. Sa may kilid Manville, may ara na galituod, sige, palambot na. Karon basahon, tagidayon eh. John Vicente, guys, good PM sir. Family ko, Maylan City, Barangay Karabalan, Vicente. Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, Niga Monitor. Sige. Mary Ann Malunes, Action Bray, gabaha naman di sa Amon, Purok, Masinadyahon, Barangay Pahanukoy. Ang ngalan, Masinadyahon, patani, galing kay Baha. Hindi na sila kagwa. Okay. Thank you, Gid, sa information. Purti nga binahaay sa mong gabi. Way ko nakatakol sa akon sini nga iban nga issue ba, no? Pati si Barangay Kapitan Carmona way ko na matawgan. Ang sumag sumag na okay sumag way guro naka may ara gid man guro baha jutay sa sumag no? Okay. Hanap buhay Barangay Panukoy. Napaw gino. Ay, grabe yo. Ati amo ni siyang akon di sa inyo mo ni kaina. Grabe ya. Nga dulot. Sang ulan. Do pila lang ni kakwan. Tulog na ho. Sige. Leticia Pastrana, good evening, Sumbray. Praying for the safety of everybody. Yes, thank you, ma'am. Amen. Thank you, Gid, sa imo sining pangamuyo, no? Grabe, yeah. Sige. Sige, mabalik ko dugay-dugay ha. Gaplastar lang kami diya.
to you by Joy. Kaupot si Aksyon Brian Morgan. Las 8:50 na mga kaksyon, si Marjorie Mijares Buliag, Action Bray, kumusta taga Magalion? Good evening sa imo. God bless. Okay lang to sila, no? Eric Herrera, Action Bray, Action Brian niya. Good evening, watching from Argentina. God bless. Salamat, gid, no? Si Bon Ignacio Araman sa La Carlota, porte man tong ulan. Elias Bandada, may gabi Action Bray, halong gid kamo dira, monitor lang ko diri Tabok, Sharma, Saudi Arabia. God bless. Leticia Pastrana, naga-monitor man. Sige. Balikan ta this time sining patrol. Dato na sa Action Dale sa area, sini Matinion. Kumusta na to sila ayhan man? Sa may kilid man sang Manville, ho? May taytay man to. May mga tao man to nga nagahulat man bulig sini Matinion. Oo. Ay anong sitwasyon nga ini? Sige, arin ang patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Dale. Action Bray, supposedly nagapadulong kita tani sa area sa isa ka purok no sa may hanap buhay bala barangay Panoy syudad sa Bacolod. Ugaling na sa direction Brian sa area sa purok Maninihon. Barangay Pahanokoy sa gihapon diri sa may syudad sa Bacolod. Bangod naga-experience ang Action Bray sa pagtaas sang tubig. Diri bala sa may Pahanokoy bridge Action Brian kung madumduman ang sikat bilang ang mga pateri, mga baligyaan. Ginigo man sa Action Brian sa pagtaas sang tubig sa kini nga area. No to kay ina may mga rescuer diri nga nag-standby or nag-apolo pa man ko din pwede maagyan bangod sa purok Maninihon sa likod kining Patri Action Bray. Layo-layo diri according sa mga residente may mga pila man to mga individual nga nagapangayo sang bulig. Pero sa mga Action Bryan daw hindi makapenetrate ang aton kining patrol daw ang safety naton daw unahon naton. So ari lang diri sa may kilid ng dalan sa may Pahanokoy bridge. So then for the first time Action Bryan na according diri sa mga residente nag-awas ang tubig diri sa may Pahanokoy bridge Action Bryan. Diri sa may highway mismo sa may dalan na Araneta. This time Action Bryan makaupod naton ang isa diri sa sa mga residente sang barangay Pahanokoy. Listener man no sa Action Radio Bacolod para ibalong kung ano mga nasabo earlier diri sa area sang purok Maninihon. Sir, dahil sa subong sa Action Radio Bacolod, kamusta din ang sitwasyon mo? Ngayong gabi sa tanan, nagpangayogi kami subong bulik sa barangay Kapten Subong sa Panokoy, sa kay Cap Noble. Kay first time na mo na experience ko, subong naluoy ko to sa amon nga mga pumuluyo sa punta gid bala nga lapit exit ng Suba. Kaya kami to kabalo ko na nung ilang sitwasyon kami ari kami sa bababaw so naka-proceed kami din nakabakwit kami sa may taasan na yon. Pero first time na mo ni nga experience nga nag-awas ang tubig sa highway. So, ay kung may kabalo to sa punta na luoy kami to sa mga pumuluyo na punta to. Wala pa disibong sa may nakakapto sa amon nga kapuro pa ko guys subong sa katugnaw. Ay giti may nakakagto nga mga opisyal sa panda sa barangay Panokoy para magbulig sa amon. Kung saan kunano lang kalata nila padala to subong sa ubos para mamatamat sila bakit. Actually, hindi niya na daw natural calamity niya kay kung nagid niya, tubig nagid niya ngalin sa bukit. Kung nag-ulan pagid, mas worse pagid samon siguro. Ay doon na to kung anong matabo. So damo to tao subong to? Damo pa to sa area, tao sa area. Damo to pamalay sa dalon. Halin diri sa highway pa sulod to sa purok Maninihon. So pila ka metros naman, halin diri sa ibabaw. Siguro mga tunga sa kilometro. So, ang mga rescuer, ito mga bulog-budlayan, ito sila sa pagpadulong sa area. Budlayan to sila tungod nga ara sa kilid ng Suba. So kung malibot to sa Sipiak, masugatan ito nilang sulog. So amo to guro nag-back out sila. So subong wala gidi may nakabulig sa amon nga palinda sa barangay Panukoyo sa amon kapitan na amon palangga na Kapitan Ubli.
Yung tadabi, si kay Kuna Kagawad, Eric Mabanwa. Yes, sir. Gipalabot naton sila sa mga barangay official action, Brian, ining concern sa purok maninihon, barangay Mahanokoy, siyudad sa Bacolod action, Brian. Ako si tatay, ginatugnawan action, Brian, no? Kay ina, panisa sa may kilid sang dalan. Kay for the first time, matabunin nga pag-awas ng tubig. Dili sa may Mahanokoy Bridge action, Brian. Kagati, wala man din problema, ang mga pateri, ni bilang nahumana, hindi niya problema kung mabaan pangod okay man yan kung po diri sa mga residente diri sa may lugar action, Brian. Ang mga rescuer kay na nga ari diri sa may barangay Purok Maninihon at pwede nagkakita sila sa pamaagi action, Brian, kung paano nila ma-rescue kag makatagan sang bulig ining mga residente dito sa may dalom-dalom no nga portion sang Purok Maninihon, barangay Mahanokoy, siyudad sa Bacolod. Kay inaction, Bray, nalagyan niya sang patrolya bilang ang mga lugar nga nabaan, nag-subside na ya, kahit barangay Takuling, nag-subside ito yung tubig sa ginpangagyan, liwat pang patrol. Pero dun sa may Mahanokoy, going tumaga, nagasaka sa gihapon, sa gihapon ang pagtaas ng tubig action, Brian. May ginsan ko na, mo na sa subang pinakalitas na litrato or sitwasyon. Pakiplay sa may video. Purok Maninihon, Picture, barangay Mahanokoy, siyudad sa Bacolod action, Brian. Susubong ang mga salakyan diri motorsiklo, hinay-hinay sa pagmaneho sa mga salakyan action, Brian, para kita magmakatabok no sa area sa may Mahanokoy Bridge no or diri ba sa may ginaubrahan mga paths action, Brian, mga kalan. Diri sa may barangay Mahanokoy, siyudad sa Bacolod. Okay, ini ulubrahan sang kalan ganito sa highway do ka babaw do ka taas sa Barangay Action Dale, no? Yes, action, Brian. Do ako mismo doon nga nag-awas yung tubig sa may Mahanokoy Bridge, action, Brian. Check na kung dugay ang barangay hall sang barangay Mahanokoy. Ang ila sa nga record action, Brian, kagang tikang mano sining mga natatuan nga mga residente sa ila sining nga nasakupan. So far, mo ni ang pinakalitas na sitwasyon nga madulong sang patrol sa mga Sabado sang gabi. Ang ka-action yung action, Dale Salazar. Una sa balitaw ng action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat action na Dale sa Sinima Tinion na try naton nga malambot si Barangay Kapitan Bibing Noble Action firing line. sa Barangay Pahanukoy kagiban nga mga barangay kagawads dira, no? Anong pwede naton mahimo siniman, no? Basta naga-monitor man si Sir Jomari Vargas, Sinima Tinion, dito sa nasambit nga area sang Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy. May testimonya mismo ang tawo nga nakakadto to kaina kag nakit-an ang sitwasyon sang pumuloyo. Action firing line. Yes, action na. Distinguished siya, be. Si Sir Dennis Permaganiho, Action Bray, good evening. Sa 15 ko nakatuig, 15 years, first time ko naka-experience sang nagtaas tubig area ko sa Pahanukoy. Damo na nga bagyo, naglabay subong pa naga-inulan lang. Nagtaas tubig, grabe, gidbo sang ulan. Portigin man ang ula sang ulan kay namo. Di lang tos Bacolod, kag dito sa bababaw mismo mo tong grabe, gid. Si Ronnie Gordon, mas dalom dira sa may Manville kumpara sa Bangga Tumaro. Yes, arat to sa mong patrol namon, no? Okay, sige. Salamat gid sa naghatag diri sa mga information. Si Quinley, Solly, Kunahap. Good evening, Sumbray. Diri sa Barangay Felisa, Porting Baha, naglapaw ang tubig halin sa sapa di sa amon. Nagsulod sa amon panimalay. Basa tanan nga gamit namon pati module. Ka mga bata ko basa, wala di parahan kay brownout. Grabe yan, no? Sige. Kung dito malambot si Barangay Kapitan Noble, basig makapadulong to karon patrol sila. Action firing line. Hindi man naton malambot si Sir Vargas na sinimatinon kay kabalo ko sako gid ni, no? Si Marjorie Bihares Bulyag araman naga-monitor, God bless man, no? Thank you gid sa mga information nga ginapadala diri sa aton. May gabi kay nung Jenny Ulate, no? Naga-monitor dira sa Sagay. Kumusta diyang Sagay, Manong? Action firing line. Thank you gid sa pag-monitor, no? Sige. Dali pagid, I don't know kung buyan ta na ini. Dali gid lang, no? Check ta lang ini mga kaksyon. Okay, sige. Dali gid lang. Okay. Sige, may nag-text man di sa aton mo. Dali gid lang. Okay.
Last 9 punto na sa aton nga pagpangalagad si John David Ariman may gabi gainulan man sa Bago City wala man untat no. Sige paghinalong gid. Paghalalong gid kamo tanan-tanan mga kaaksyon ano. May ginabasa ko din nga mga mensahe pa sa kilid din nato no. Kay nagapabalo man sila sa ila sining sitwasyon man no. Sa nasambit nila nga area mga kaaksyon. Action firing line. For the last time, action an, balikan ta si Kapitan Noble Abe, basi makasabat na siya before kita mag-end up Abe, no? Kaya yung ulan ta, medyo ang ulan nagkuhan na ginman, kanay-kanay na. Galing mo nang hambal ko blakay na, imbis way ng ulan, dira pa na ang tubig magsaka, kaya ang dalo-do, blalis bukid. Si Manny Loquias, good evening Sir Bray, basi nag-awas, suba sa panukoy, kay ginadiri sa Mansilingan, isagid ka puno sang kawayan na anod sa suba. Ay, grabe, gid man gali, no? Imagine mo na mag-isa ka puno, kakawayan, plak bilog na, sa kapagkadamo sina. Aha, sige, no? Dalagi lang kay waiting kita, Dri. Okay, sige. Sige. Wala aksyonan. Why, gid, sige. Last 9, uno na mga kaaksyon. Action firing line. Bantayin nyo lang mga kaaksyon ang dugang nga mga detalye karon dugay-dugay para at least ma-monitor nyo pag dugang information labi na ang pinakagin kanto action deal siniyo dito sa may Pahanukoy mga kaaksyon sa Purok Maninihon. Action firing line. Sige, pangamuyo kita tanana. Maghalong kita sining maulanon nga panahon upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager, sunod na magbanwa sa technical side. We have Action Oliver Pason, mga kaaksyon. And upod mandre kay Action Christian James Binares. No? Ang aton sini IT expert tonight. No? Mga behind the scene. Munis lang mo. Kag-Action on Defensor. Nga mo pinakasako sa mga gabi. Ang pinakasako sa mga gabi. Siyo Valiente na Valisca nagamonitor man diin kong Greg wala man bala baha sa Bacolod after matapos ang highway sa Lacson. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol kay damo pa ning balita karon ang inyo sining mabatian. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati ta Lunes sa wagyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Action Radio.